Yamang siling kita Sabado ang Sabado isa ina sa mga adlaw sang simana nga ang kalabanan nga mga tawo, mga kaaksyon daton basta may kwarta lang ang wallet kag bulsa naga-enjoy upod ang pamilya. Action! Firing line! Firing line! Nagalagaw sa mga matahom nga destinasyon, no? Pagkagabi, pulupan yapon sa mga bantog kag kampyon nga kalan-an. Ang iban ginapaamanan sang lulagok, sang botilya nga may nagahulas kag ang unod manamit lag ukon. Action! Firing line! Perfect na perfect, wala ka nang hahanapin pa. Aksyon na Marlon Hirvoya sa mga kaaksyon naton nga luyag magpadala sa nga ila sa rekomento, opinion kag reaksyon. Ipadala lamang kung may cellphone kamo kag importante may load syempre. Ipadala lang sa ato sa ringa text hotline 0963-757-0874. Suliton ta ulit-ulit 0963-757-0874. Action! Firing line! Firing line! Kunyara ka mo naka-monitor sa ato sa nika nga live stream nakalag ina sa Facebook Live sa Aksyon Radio Bacolod. Pwedeng nga dira ninyo direkta nga ipadala para nga at least maamat-amat naton basa kag mahatagan sang hostisya. Action! Firing line! Subong nga Hulyo 30, isa sang ginasaulog amo ang ginatuwag nga International Friendship Day. Sa mga mag-abyanay, sa mga magkakaibigan kung sa mga Tagalog pa. Dala na ang magkakaibigan. Action! Firing line! Firing line! Sa mga ginatuwag nga mga besi. Ginasaulog indifferent, pero ang basic idea sa likod sang sining celebration remains the same. Amo ini ang tion nga dapat kinilahon naton kung ano ang naging maayo nga kontribusyon sang aton sa mga abyan, tion man ani mga kaaksyon nga aton ipabatyag sa ila ang pagpalangga, ang pagproteher, kapaghatag sang kasayuran sa ilaman mga maayo nga binuhatan. Ang International Friendship Day mga kaaksyon, ginadumdum o kung ginaselebrar kada Hulyo 30 sang tuig, bot silingon sa buong adlaw. July 30. Amo ning adlaw nga ang pagsaulog naton dapat patigayunon para ma-promote ang idea agod makakilala sang bag-o nga mga abyan. Aber, sin-o si inyo ang may pinakadamo abyan. Alsa ang tiil, alsa ang kamot. Action! Firing line! Firing line! Bulubinta hagin man kon damo ka abyan kay man una bes may problema ka damo ka sang madangpan. Di bla? May mga aktibidad dere sa pungsod sang Pilipinas nga ginpatagayon sa mga adlaw mga kaaksyon nga nag-highlight kon ano ka importante ang pag-abyanay, ang friendship in any individual's life, ilabina sa mga ginatawag nga workplace, sa opisina, sa mga ginatrabahoan naton, ang ginatawag nga work friends, ang ginasiling nga makapadali, makapahapos, kag makapamag-an sa pagtuman sang responsibilidad, kag mabatsagan, ang ginatawag nga friendly working environment. Katahom pamati, ano? Action! Firing line! Kung may amo sa ring gatabo mga kaaksyon, piho nga ini ang maga-translate sa job satisfaction. Paagi sa pag-inabyanay, mabatsagan sang tagsa-tagsa, mabatsagan ko, mabatsagan ninyo ang sense of belongings and happiness. Ang International Day of Friendship, gindik larat ni mga kaaksyon sang United Nations sang tuig 2011 labang. No? So ari kita sa mga 11 katuig pa lang nga kalawigon sang gindeclare ang International Day of Friendship para ma-promote man ang katawhayan kag mapabakod ang haligi kag relasyon
sang nagkalain-lain nga mga pungsod sa kalibutan kag komunidad. Sa inyo tanan, happy International Day of Friendship! Una sa balita, una sa aksyon. 2 minutos nakaligad sa tak ng alas 7 aksyon Radio Philippine Standard Time. Antes na katuan, antes na talakayo ng mga balita nasyonal kag lokal. Ginauna tagid permi ang balita sa luwas nga pungsod. Balita international. Action firing line. May mga balita angot sa mga trahedya sa iban nga pungsod sa nasidlangan sang Kentucky mga kaaksyon. Nakabalob lang ka mga may-ara sang 16 na ka mga tawo ang nagkalabatay bangod sa baha. Dala sang pagbubo sang ulan. Damo to sa mga balay. Damo to sang alagyan gani maagyan na. Ang balay halos bubong na lamang ang makitaan. Muamo mas Pilipinas niya nga magbubong ulan sa sulod sang pila ka oras. Ang balay kakadula. Kung may balagin mang bubong na lamang ang makitaan. Action firing line. Firing line. May mga ginpang usar na to nga mga helikopterya mo. Helikopter kag maruto para maluwas ang dinosinato ka mga tawo nga nabutang sa delikado nga sitwasyon sa sulod sang ila sa nga puluyan bangod sa grabe nga pagbaha. Action firing line. Ano ba kiniba sa nga balita sa luwas sang Pilipinas? Balbalan ay away sang Ukraine kag Russia. Nagsugod ni Commodore Banta Pebrero 24, subong ari kita sa Hulyo na ho. Manog tapos ang bola sa Hulyo, way gihapon maguntat ang away sang Ukraine kag Russia. Action firing line. Ala, inaway ka ba na importante, hindi ta mapiktuhan diya. Sa Pilipinas, pero minanuta kalikaw mag-aksyon, piktado ta di. Sa oil price increases ng gadaan, kaklos muron na ta. Action firing line. Firing line. Subong ang Ukraine, amo naman niya nagpabugal, amo naman ang nagbida sang ila sa nga balita. Kay hambal sang Ukrainian military, nagsiling sila subong nga Sabado nga ginatos ka mga soldado nga Russian ang ila sa nga napatay. Nakawasak man sila sang duha ka mga ammunition dumps kag 7 ka mga tangke de gera didto sa ilinaway nila sa Kherson region. Action firing line. 704 Action Radio Philippine Standard Time. Ang manipags nga balita mga kaaksyon. Isa ini sa mga nagpatay og balita sa Pilipinas kahapon. Subong ang monkeypox. Hinambalan man nga balita didto sa pungsod Brazil. Action firing line. Tekon kahapon diri sa Pilipinas gin-report ang una nga kaso. Didto sa Brazil mga kaaksyon, subong nga Sabado gin-report hindi li nga kaso, no? Kundi gin-report nga maisa didto ka 41 anyos nga lalaki na patay gid bangod sa monkeypox. Action firing line. Amo ning una nga tinugakon una nga tawo didto sa Brazil mga kaaksyon kag sa lugar sa gwa sang Africa nga napatay bangod sa monkeypox. Ang report sa local media sa Brazil, ining lalaki ni may serious immune system problems. Napatay sa Belo Horizonte, nga man ang kapital sa southeastern Minas Gerais State. So nang nga tuod lamang ni, nga basta gani huyang, ang ato sa nga immune system, huyang ang resistance sa isa katawo, kag kondapuan sa balatian, hindi diyon makabato. Kaang dangatan, duwa malangi. Kung hindi ospital, sementeryo. Action firing line. Tika nabantayan karon ang monkeypox. Hindi lang dari sa Pilipinas, ang hulag sing monkeypox nga masakit mga kaaksyon kaman. Ang siling ni World Health Organization o WHO Chief si Tedros Adhanom Ghebreyesus. May 78 na ka mga pungsod kapon gin-reporta 72 pa lang. Subong may 78 na ka mga nasyon sa kalibutan nga may kumpirmado nga kaso sang monkeypox kag ang 70% sang kaso mga kaaksyon ara sa Europe. Ang 25% ara sa Amerika. Action firing line. Ano pa kinigibang sa nga balita sa iluwanta sa nasyonal mga kaaksyon? Sa nasyonal nga balita, linog nga balita,
mabaskog nga aftershock sang July 27, 2022 nga Northwestern Luzon earthquake. Aftershock, nabatsagan makakson is 4.0 nga magnitude sa Ilocos Sur kay nalamang sa hapon. Action firing line. Ang hambal sang Phoebox ang epicenter sang sining linog ni ara sa 2 kilometros aminhan na silangan sang magsingal Ilocos Sur. Ti 4.0 magnitude lamang ang kabaskugon. Ang ginalauman kaway man initugahon sang kahalitan. Ang kadamuon naman sa mga tawo nga nahalitan sadtong magnitude 7 nga linog sa Northern Luzon Wednesday morning. Naglabot na masobra na sa 228,000 individual sa makaksugid ang balantri. Action firing line. Amo ni sang datos ginpagwa subong sang NDRRMC as of Saturday. Ang may pamatian nga balita amo ang anunsyo ni Social Welfare Secretary Erwin Tulfo subong nga mga adlaw nga Sabado nga ang mga nahalitan sang kalamidad pareho sang sining linog ni hindi na dapat pag-obligahon nga magsumeter sang tuman kadamo nga mga dokumento labi na sa pagsulat sa application forms bala para lang nga makakuha sang bulig pinansyal halin sa gobyerno. Action firing line. Amo niyang balatian dispungsod Pilipinas mo, no? Bulig na sa tawo ang bululigan gina pabudlayan pa. Action firing line. Firing line. Way padalabot ang mga kautian nga opisyal sa gobyerno. Ang pila ka mga kautian nga opisyal sa gobyerno gantos ng bululigan. Ang bulig kaution pa, no? Tamo na sang nagkala-suspender nga mga opisyal sa gobyerno, mapasudad, probinsya, munisipalidad, o kon barangay man. Damo na mga kaaksyon. Subong ang ilas sa kaso pending pa na. Ang balita mga kaaksyon ngati ang DSWD. Luyag nga pasimplihon na lamang. Hindi na pag halak ka padamo sang pwedeng isulat na sa application form sa mga dapat buligan mga kaaksyon. Okay inay nga pagsulundan. Kaya ang siling ni Tulfo mismo sa Presidente Marcos Jr. way man gani nagustuhan ang perme nga kadamuon sa mga dapat sulatan sa forms sang mga nagakadapat hatagan sang bulig sang aton sri nga gobyerno. Action firing line. Samtang Ateneo shooting, seguridad sa lamitan, basilan. Ginistrikto, ginhugtan pa sa mga otoridad. Hindi ba sa nagluntad nga pagpatay sa amay ni Dr. Chiao Tiao Yumol nga maning suspect sa Ateneo shootout nagligad nga Hulyo 24. Action firing line. Firing line. Implementasyon sa ginatuwag nga tighter security. Ginmando ni Interior Secretary Abalos kag ginpabalo sa mga adlaw ni PNP Officer in Charge Vicente Danao Jr. Kung nakaw ka Marcos siya, sigihon ko na lang ni ang pagpahamtang kay Danao bilang pamuno sang Philippine National Police para ginupisahan niya nga mga plano kag programa bla. Masigi-sige ka matapos-tapos siya. Way naman siguro sang ibanda nga kwalipikado, no? Palibog ka pa nga rin na ginis Danao. Ang hugot nga seguridad sa border controls sa Labitan City mga kaaksyon, ginpatuman ni. Para nga ang nagpatay sa amay nga si Rolando Yumol, hindi magkapalagyo sa ibang nga lugar. Kung ara para sa Lamitan o kung sa Basilan, malita ba si pagkatapos to sang pagpatay nila sa amay, dasig nagpalagyo sa ibang nga mga lugar kag basi kon araman sa ibang nga nasyon. Action firing line. Firing line. Kung ara lang kung tani sa Labitan, Basilan, ang matudtod nga nagpatay sa amay ni, diri ni. Diri tani matestingan kung ano katanda mo. Mag-operar ang atos sa nga mga otoridad, kapulisan man o kung militar. Anto man ka importante nga makilalaan, to man ka importante nga madakpan ang tagpatay sa amay to, kay diri tani mabalaan kung bala ang pagpatay sa amay, ang may kang tanan, sa ginhimo nga pagpamatay man sang bata,
sa campus sang Ateneo de Manila University nagligad nga adlaw. Action firing line. Ang isa pa kabalita bangod ang mga nabilin nga miyembro sang pamilya Yumol mga kaaksyon subong grabe ang kulba nga nabatsagan. Normal ni. Sino bang hindi makabatsag sang pagkurog tuhod kag pagkumagumadughana nga isa lang kaadlaw ang nagligad sa natabo tong krimen nga pagtiro sang bata nga Yumol sa Ateneo. Gintiro man ang amay niya. Tikon ikaw nabilin nga miyembro sa pamilya, normal lang makulbaan kay kana. Action firing line. Ang Iloy nga si Moy Kim nag-apilar na kay Presidente Marcos Jr. nga kung pwede, buligan kag hatagan sila sa proteksyon. Ang rason de kay siling sang Iloy, may nakalabot nga report sa ila, may nakalabot ka information sa egtalupangod nila, nga ginapahalong sila. Kay ang pagpabahog ganabaton nila, isa-isahon gid sila. Ti sinubing hindi magkurogs na. Action firing line. Firing line. Ti hangkat ini sa mga otoridad, labi na sa Marcos administration, sa administration ni Presidente Marcos, budlay nga sitwasyon. Kay base magresulta ini sa ulihi sa binas lanay o kon inubusay lahi. Action firing line. Samtang epekto sang linog, bulig sang gobyerno sa mga nahalitan, Ateneo shooting kag monkey pugs. Amo na mga dalagko gid nga mga lita diri sa bahin sang national mga kaaksyon. Pero may lighter side sang balita ta sa national. No? Makakuha man atensyon sa publiko kamanti kay nasa udto. Ang Manila International Airport Authority may mando nga suspendihon anay ang biyahe kag ground operation sa naiya bangod sa ginpagwa nga lightning red alert sang Pag-asa. Kilat naman o. Action firing line. Ang peligro sang naga-igrab nga kilat, isa ini ka safety measure para gati why sa may matabo nga untoward incidents. Samta nagaluntad ang pagpangilat mga kakson. Delikado ba ang kilat? Dapat mangin mahinulungon gid ka kita siri. Para nga mapahilayo tos delikado ang mga personnel sang naiya, ang pasahero, pati ang ila sa nga flight operations. Wagid man maglawig ang suspension kay manti ang lightning red alert mga kakson, ginpanubuan man sa yellow. Kay na mga alas 12:45 sang hapon, kagti como yellow na mga kakson, ti balik man ang flight operations. Tarandalan ni sa balain nga tiyempo mga kakson. Bangod sa ring ginapatihan naton nga tropical depression nga si Esther. May isa lang ugaling ka masubok nga balita. Tugag gihapon sang kilat yo. Ginmuno ko gini ang balita angot sa kilat. Kay ang Negros Occidental mga kakson, alamagon man sang kilat. Action firing line. May isa ka balita mga kakson, isa ka mangunguma kag siyam katuig nga bata niya. Nagkalamatay niyo. Inigo ni mga kakson sang kilat sa banwa sang Katanuan, probinsya sang Quezon. Ara nagid sila sulod sa ilas nga balay, nagapahuway-huway na ini mag-amay mga kakson sa barangay Tagbakan Ilaya. Pero ang kilat nag-igo pa sa ila, nga duwa, bisan ara sila sa sulod sa ilas nga balay. Tibod lagid, budlagid basta trahedya, nagligang adlaw ko maduduman ninyo sa sunod sang Sagay, diri sa Negros Occidental. May naigo man to sang kilat, may isa man tong patay kag may mga pilason to mga kakson. Halong kag pagpangamuyo gid kita perme. Taran, pangamuyo ta. Kaya hindi ta mabiktima sa ning trahedya. Action firing line. Alas 7:16 sa Aksyon Radio Philippine Standard Time. Sa luwanta ang balita lokal. Ari sa balita lokal, tutukan ko gid ni mga kaaksyon, atensyon sa mga may ara sang pamilya, no? Family member or members
nga nagatrabaho sa ibang nga nasyon. OFWs, overseas Filipino workers, mga kaaksyon. Ang balita, may ara sang Negrosanon nga overseas Filipino worker sa Saudi Arabia. Ana sa puan nga patay sa balay sang iya sa nga amo nga ginatrabahoan mga kaaksyon ang pagpati sa pamilya. Resulta sang pagpamintas sa iya sa nga employer. Action firing line. Alalo pang doon ini nga balita kay manti subong ang pamilya sang biktima nga taga syudad sang Cadiz. Nga kuntanin tuyo sang OFW to nga negrense. Ang tuyo niya sa pagpasimpalad sa ibang nga rasyon para nga makaobra to kag makapadala sang medyo dako-dako man nga kwarta sa iya sa nga pamilya kay kung diri lang ang ato sa nga saligan ang kita magkaksunog kung sweldo ti balaan naman na hustuhan lang kag kung kaisa hindi balikuan kulang kag nagkagaresto pa. Action firing line. Ang inisang nga impormasyon nga nabato naton mga kaaksyon ini nga OFW ang nakaistorya pa sa iya sa nga bana nagligad nga bulan sa Pebrero. Pero makaligad ang pila ka bulan nabalitaan na lamang sa pamilya. Ang ila sa himata mga kaaksyon. Ang ila sa himata nga OFW ginamaltratar na gali sang iya sa nga amo. Way man tupong ka pintas nga amo ba? Action firing line. Inaserbisyuhan ka na, mangastigo ka pa. Ang ginimo sa ning OFW nga nagren sa mga kakso, nagtingwa ni siya. Nga magpalagyo, kag magdangop sa opisina sang UWA, Overseas Worker Welfare Administration. Dari nabalaan makaksyon nga may ginbatsyag na galing malain sa lawas ang OFW. Nagpananaw ka pa ni sa? Ti resulta garo to sang pagkastigo kung pagmaltratar to sa amo ya. Action firing line. Naglikad lang nga Hulyo 26 sang Martes lang ni mga aksyon ho. Isa ka basubok nga balita ang nakalabot sa pamilya. Kay way na sang kabuhi ang OFW ni nasa pon ni sa nga patay mga aksyon. Subong nga gabi sa sari nga palatuntunan makaistorya ta live ang utod sang biktima nga OFW mga kakson. Hindi sang information nga nabaton ko nga nagdangop naman ang pamilya. Ang pamilya sa nagdangop na sa OWA Central Office diri sa Pilipinas. Hibanaon ta ang istorya sa plus. Tinguan man naton nga mawalaan kung ano bing pwede nga mabulig kag kung ano ang nahimo na sang OWA diri sa Western Visayas. Action firing line. Samtang mga driver sa e-bike kag tricycle nga nagkaladakpan bangod sa magbiyahe sa dapat biyahian nga dalan, isipon tabi kung pila na ang kanabuon sini sumugod sang ginpatigayon ang operasyon sang bitaw. Pwede na matawag nga Operation Dakop. Action firing line. Firing line. Sa record ng kakson sang bitaw, nagapakita din kanamuon naglabot na sa 31 tanan. Ginsugdan ni Komandante Banco, ginsugdan na din sang Hulyo 15. Biyernes ni, ti isipon tayo sa kismana nagligad. 31 na ang nagkaladakpan. Magluwas abi sa ginatawag nga out of road nga violation. Iba na unta kag iba na unta rin kung bala mayara sa natukiban nga iban pagig nga mga pagsupak sa layi sa trapiko. Action firing line. Ang gusto lang nga ipasiguro sang bitaw sa publiko makakson nga ang ila sa operation why sa ginapili ano man ang estado sang papangabuhi imol manggaran kaman kilala kaman nga personalidad dakpon kon mayara sang violation. Amogin ini ang gusto mabatian sang publiko mo, layi is layi. Dapat gid mangibabaw di ang halambalanon nga no one is above the law. Wala sang sinuman nga tinuga, government officials kaman o kon otoridad nga maglabaw pa sa ginapatuman nga kasuguan. Kag diri nadumduman ang ginasiling man lang the law is harsh but it is the law. Ang tawag sinesang iban batian nyo man guro ni ang tinaga blang Doralex
Sedlex. Action firing line. Ang balita angot sa nakpanay sang bitaw aton dugay-dugay balikan. Action firing line. Firing line. Total na monohan talaga ba ng e-bike ko? Unay hunta ang balita nagabiyahe sang e-bike. May sideline. Pero ang sideline illegal. Action firing line. Nagabato na siya sang kwarta paagi sa ginaplite sa mga pasahero, pero nagabaton man sang kwarta paagi sa pagbaligya sang shabu. Action firing line. Firing line. Abilidad no, e-bike driver ang sideline baligya shabu. Sa unate medyo buynas pa pero buynas ya natudukan gid. Bangon subong lamang nga hapon narakpan kag nagtuhan gid nga nagabaligya sa isa ka buy-bust operations. Ay na lamang sa hapon nadakpan sa kapulisan ang subject sa barangay 19 Bacolod City ang nakuha 7 ka mga sachets sang suspected shabu ang balor 54,000 ka pesos. Kung napaubos siya be, baligya nete, sabong hapon may 54,000 ka pesos kung tani siya. Action firing line. Firing line. Ang rason sang nadakpan makaksyon nga e-bike driver, nagabaligya siya sang sabo para may ibakal nga pagkaon. Di may ara ka man sang ginaganar sa bagbiyahe mo sang e-bike nga intrahan gid sang illegal man. Action firing line. Ang siling din ni Barangay 19 Kapitan Kim Piramo sa nadakpan makaksyon, kamanti rason niya bakal ko ng pagkaon mo. Ti hambal ni Kap Piramo, tani no'y nagkadto ka sa barangay hall para nga mahatagan ko ikaw sang bulig. Action firing line. Pero ulihin ang tanan, ang e-bike driver nangayo man sang pasaylo sa kapitan, pero imbis nga bulig halin sa barangay kuntane, prisuhan ang iyasri nga pagatiniran. Una sa balita. Una sa aksyon. 23 minutos nakaligad sa tak ng alas 7 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Pinalamang ato sa mga balita nga dapat naton sa nga pagkatutukan sa ato sa nga pagpangalagad diri sa Sabado nights nga presentation sa Action Firing Line. Action firing line. Firing line. Sa mga late tuners, sa mga bago lamang nakabukas ang ilas sinitang sa tagsa ka mga radyo, kamo nagapamati na dali sa DYEZ sa 4 sa inyo sa nga lilisuan sa radio dial ninyo. Action na Farming Line with Action na Marlon Hinovaya, tob-tob sa takna nga alas 9. Action firing line. Sa mga nagpadala temprano pa sa ilas sa nga mga mensahe sa ato sa nga live stream, thank you in advance. Dugay-dugay hatagan ta kamo sang pag-akomodar. Isa sa honta accommodate kag pangbasahon ta ang inyo siri nga mga ginpadala nga mensahe. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Okay, sa ato sa ring live stream. Dalagi ka kay sige be, ibalik ko na nga call sa di nga Facebook live. Try ta kadaway sa may nagagawa nga mensahe be, connected ko di. Try ko lang sige balikan ko dito dugay. Aber refresh kita. Sige diri. Okay, i-refresh ko na mo baga man plastada. Aber sige. Okay. Sige. Alright. Dari sa ato sa ring live stream. Thea Kibariman, good evening. Kristen Menyes Villalobos. Bayong kay Action Mar, salamat kid. Okay. Sige. Si Edi Laos, good evening Action Mar. Ari lang kami gyapon ni Nana Isabel, salamat kid. Joshua Bia, Ma'am Yvonne Boyser, good evening. Dan sharing and happy weekend everyone. Thank you Ma'am Yvonne. Sige. Si Sel Bekbek, good evening. Monitor na kami sa Yellow Bell, Binabuhan. Marilo Travilla Katinoy, thank you. Mayo lang ang papamati kuno kay Christina Maglantay, Ricky Laganya sang Orchids, Binabuhan. Imbong New Campo, ari kami sa Mamaaw. Sara Reyes, good evening Action Marlon, monitor lang kami permi sa Carlota City. Elvira Gilogo, salamat gid. Leia Younger Esquivel, good evening Action Mar, monitor from Talisay City. Karen Miraflor, good evening, Action na Marlon. Taga-tangob ni si Karen. Jovi Munares, thank you. Ray Flores Baryoga,
Monitor lang kami di sa may barangay Pandanon DSB, thank you. Kuni Laparan, good evening. Tami ako, family Laparan, Torbila, Labaniego, Esparicia. Ang gatamiyaw, Kuni Laparan, sang Pandanon, DSB, God bless. Georgia Gargasiran, good evening, Axel Marlon. Salamat, kid. Okay. Sige, sa nagpadala sa mga stars, salamat, kid. Mabalik ta, dugay-dugay, standby. Ang balita angot sa pagkapatay sang OFW nga taga Cadiz sa Saudi Arabia, tutukan ta. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato tuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi, nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog. Kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan.
kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Pwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Presyon na tayo! Presyon na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Day Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo
tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte heart nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, hibaluon tayo, no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi, pwede makuhaan sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga dahon sang gabi, makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman, may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. Ang iya unod. Ang unod, pwede man nga mapuga nga makuha ang iya siniduga kag imnon, hindi gani kaunon mismo paagi sa paglaga. Ano ang mga masakit nga pwede mabulong sang gabi? Ang hapo. Ang pagkaon sang unod sang gabi makabuligid sa pagbulong sang hapo. Rayuma. Pwede nga ilamhit o kon ibanyo sa mga nagasakit nga bahin sang lawas ang ginpainitan o ginbulad nga bunga sang gabi. Pagpalanakit sa sulod sang dulunggan, ang duga nga halin sa dahon kag mga paklang sang gabi pwede ipatulo sa sulod sang dulunggan para mabuhinan o kon mapahagan-hagan ang pagsakit sini. Kinagtan sang mga insekto. Ang duga sang gabi makabulig para madula ang pagpalanakit kag pagpalangatol resulta sang kagat sang insekto. Dapat ipahid o ilamhit lamang ang duga sa apektado nga bahin sang lawas. Kabudlay sa pagpampupo o kung pagpamuson, ang pagkaon sang unod kag dahon sang gabi makabulig. Balita para sa mga overseas Filipino workers akon OFWs. Kag para sa mga nagrusanon, no? Nga may pamilya nga OFW. Kamay ara sang isa kahitabo mga kaaksyon sa Saudi Arabia.
nga 33 anyos nga taga-sunod sang Cadiz diri sa Negros Occidental. Nagtrabaho siyempre sa isa ka puloy-an, may amo, nag-obrati para nga makasweldo sang medyo dako-dako man kag para nga may ipadala sa iya sini pamilya diri sa Negros Occidental. Pero may ara sa mga bagay nga hindi gid malikawan. Ha? Ang mapait nga eksperyensya sang pila ka mga OFWs sa kamot sa ila sa employer o kon sa ila sa nga amo. Ama, kung kaisa gani makakson, bata sa ila sa ni amo o kon ama ang nag-aabuso kag naga-maltratar sa ila. Action! Firing line! Firing line! Damo na mga kakson nga mga nagkalabikti mga OFWs. Ti ang gobyerno sa Pilipinas ginasiling nga way man nagapabaya, nagapangita man sila sang pamaagi kag tikang kung paano magkaplastar sa programa para nga ang seguridad, para nga ang proteksyon sa mga Filipino. Nga nagapang-empleyo sa ibang nga nasyon magkakson, mabutang man bla sa kasiguraduhan haw. Now ang balita mo ni, ang 33 anyos nga OFW, taga Cadiz City ini siya. Pila pa lamang kabulan makakson, isip-isip ko, why pa ni sa matuigan nga nag-obra dito sa Saudi Arabia. Pero masubo ang dadangatan sini. Bangod sa ginaaligar pagpamintas sang iya sa nga employer. Action! Firing line! Naglain ang pamatyag yan nagmasakit. Tub-tub nga ti, wagid na paabot sa pamilya ni. Napatay ining OFW ni. Subong ang pamilya nagasinggitan ni, nagapanawagan sang hostisya. Nagapangayo sang bulig sa ato sa gobyerno kung paano maangkon ang hostisya, paano mapapuli balik sa Pilipinas kag madala sa Cadiz City makaksyon bisan bangkay na lamang ang ilahimata nga OFW. Action! Firing line! Firing line! Di basta gani pag-akto sa mga problema nga ginapakatubang sa mga OFWs. Isa sa mga ahensya sang gobyerno nga may dako gid nga papel da may dako nga obligasyon. Amo ang OWA, ang Overseas Workers Welfare Administration. Ang OFW makakson mo ni si Leonora Balalilhi Brillantes, no? Si Leonora Balalilhi Brillantes, no? Tingwaan naton kay kaina nakaistorya kami sang aga, sang temprano pa. Sang iya sa ring utod, no? May banda man isa, pero may utod din sa mga kakson. Nga karkulo ko, ara nagatiner sa may Metro Manila. May utod din siya makastoryata live sa nga palatuntunan si Ma'am Jennifer Balalilhi. Online sa firing line! Inday Jennifer, mayong gabi, si Action Marlona, dari sa Action Radio Bacolod. Mayong gabi din sa inyo. Yes, unahon ko Inday Jennifer, bali taga Negros Occidental ka man, no? Oo, taga Negros. Taga Cadiz ka man, pero ara ka subong sa Luzon? Opo. Yes, oo. Pero sigurado maka-intindi ka man sa Ilonggo, no? Oo. Kaya dali ka man halin. Okay. Unahon ko, Jen, ang Action Radio Bacolod, by the way, gid nagapalabot gid sang pagpakig-unong sa inyo pamilya sa masubo nga nadangatan sang isa sa inyo sa himata utod mo nga OFW bangod nga tiway gid ginapaabot nga hitabo. Antes ko katuan kung ano gid ang natabo sa imo sa nga utod sa Saudi Arabia. Unahon ko lang Jen pamangkot kung taga diin gid sa Cadiz ang imo sa nga utod, san o siya nagsugod obra sa Saudi Arabia? Ano pa? Oo, taga diin gid sa Cadiz ang utod mo nga si sino to si sino ka Leonora. Taga diin gid sa Cadiz, gini sa Cadiz Star. Borok Tamsi, Barangay Tinapaan, Cadiz City. Okay. Kag may mga kabataan ni sa may bana na ni siya. May ara, bali 3 ang iyang bata nga ginaano, subong. Mga pila ang pag-idaron sang kabataan niya ni Inday Jennifer? Ang iyang panganay, 11. Ang iyang ikaduha, 9. Ang iyang ikatatlo, 3 ka tuig. So mga hoben pa ni, no?
Saan o siya nagsugod obra sa Saudi Arabia? Yung first week sang January. Ini lang, sa 2022 lang. Oo. So kung isip-isip po naton, mga 7 pa lang siya kabulan nga nag-obra dito. Oo. Okay. Antes siya naging OFW, ano ning obra sa utod mo, Idajen? Sa tubuhan. Sa Tubo, so sa campus ang Tubo, nagatrabaho, dugay na sa katrabaho sa katubuhan? Oo. Dugay na. Pero gauntat siya pag gaano sa mga bata. Okay. Ari Jen, masaylo ko, ano ang natabo, ano ang information nga nabaton niyo nga napatay ning utod mo? Sang February nanawag siya sa iyang bana. Okay. Tapos nagahibi siya Mayo, tapos gapangayo siya bulig sa akon nga bayaw. Sa iyang bana gapangayo siya bulig. Okay. Nga iparescue na sa kuno, tapos nang ginamaltrato siya kuno sang amo niya. Dito siya mapaano sa amon, maparescue daw siya agad sa agency. Dason. Pagka aga na, naghambal na ang iya nga amo, ngaran awi na daw. Ipablaterya dayon sa pulis dito sa Saudi. Amo na ang sang nagtawag ang akon nga bayaw to sa sang amo sang utod ko. Na daw na Away. hampalan. Naghalin sa balay sang amo niya. Oo, naglayas daw. Okay. Wala na daw doon sa ila. Amo lang na ang hambal sang amo ya. Tapos ginapamangkot kundi ingid ang amon nga si Yunora kundi ingid sa kuno. Ang hambal sang amo niya, I don't know. Hindi daw niya alam na kundi ina kuno si Yunora daw. Amo lang gina ang hambal ya. Kag gipatya na niya na sang cellphone ang bayaw ko. Bali ang naga-istorya sa amo ang bana. Ang nag-recruit sa akon nga utod. Okay, ang agency. Hindi, yung galing din sa sa Saudi. Bali wala na siya nagbalik sa Saudi. Nag-recruit na lang siya para siya sa agency, sa Leadwell. Amoning Leadwell Agency. Okay. So, inang nag-istorya sa amo na nag-istorya sa inyo. Nga amo nang ginsugid sang amo ya. Nga nagbiya na atong si Leonora sa iya sa nga balay, kag pagkatapos to ano na yon, why na kamo communication kay Leonora? Wala na. Hasta nga natagalan na, napatay na siguro. Wala na kami communication sa utod namon. Okay. Ari Jeno, kay may information nga nabaton ako nga ang last nga istorya ni Leonora sa banan niya, daw naka-mention to sa may angot sa kwarta nga ginapadala niya, halin sa amo. Amo gina. Anong istorya, Jenman? Ang hambal sang amo niya, mapadala na daw sa sa pamilya niya, sa diri sa Pinas. Okay. Amo lang hambal niya. Pagkatapos doon, gihingi ang gihambalan sang utod ko ang iya nga madam nga pangayoon ang tracking number kay para makuha ang kwarta nga ginapadala niya sa iya nga pamilya sa sa Cadiz. Didto na nga grabe ang pangakig sang iya nga amo nga sa iya nga madam nga babaye. Didto na sige pangakig hasta wala na kami malapatian man gani isang nga ginapangayo sang bana ang tracking number nga batian nila nga kuno gapiti kuno ang baba kuno sang amo babaye yan. sang ama. Siguro parang gibuyayaw na sa. Amo na.
Amo nang naanhan sang Oo, pero may nabaton gid man nga kwarta ang pamilya way. wala biskan piso. Oy. Oh, since nga nag-obra siya sa Saudi, since nga nagpangamo siya sang Pebrero, why gid nakabaton ng pamilya sang gipadala nga kwarta? Wala gid may nabaton. Oho. So, sa inyo, Jen, Inday Jen, anong pagpati niyo naakig ang ama or amo ni Leonora? Oo. Oho. So, pagpalagyon niya, amo ning nakita ko nga post Inday Jennifer, no? Ang ibo post man sa social media nga nagapangayo kamo sang bulig sa mga upod ni Leonora nga OFW man sa Saudi na kung pwede mapangita ni siya, bago dadula ni siya. Oo. Gapangayo gid kami bulig para maano ang utod namon mapangita. Oho. Kay hindi na namon mabalaan kung anong himuon namon tungod sa natabo sa utod namon sa Saudi. Oho. Kaya ang gikagtos ang utod namon sa Saudi, obra kag matagaan niya sang basdamlag ang iyang mga bata kag ang asawa niya. Mapagamot niya ang mata sang asawa niya, gawa nga ang asawa niya parang na ang mata. Amo to nga nagpursige siya na na mapa-abroad siya. Bali ang bana na ni Leonora mo nang may diferensya sa mata. Oo, Ang amo bana. na may diferensya sa mata. Okay. Balikan ko lang, Pebrero to no, naghalin si Leonora sa SD. No. Ano nga bulan to sang naghalin si Leonora sa balay sang amo niya? February 11 na nga siya bulig. Pagka February 12 sang aga, amo na to kuno, naghambal na nga naglayas na. Aha. So, since nga pagbiya ni Leonora sa balay, why na kami communication? Bot sa lingon lawig-lawig nga mga binulan, nga why kami communication kay Leonora? Oo, kung sa akon lang, January to, pas 7 months kid ko nga, ang last ko nga communication sa utod ko, December, nga ara pa siya sa accommodation sa Saudi. Aha. December 2021. Oo, amo na ang last ko nga communication sa iya. Aha. Ang sabana niya, ang last, February 11, ang last sang communication nila. Aha. Kag, nakapangayo ni si Leonora Jen sang bulig sa OWA? Wala sa, wala gid ka pangayo sang bulig. Aha. Nason, sang san-o nyo lang, by the way, man, gapati ka mong nakaagi maltratar, ining si Leonora, after nga before sa nagabiya, sa balay sang amo niya. Gimaltrato na siya. Kay tungod ang hambal niya sa amon, ginamaltrato na siya kuno mayo kuno sang iyang sang duwaya ka amo ang mag-asawa. Uy, ano magsiling maltrato? Ano ginakastigo siya? Parang gano'n na nga. Oo. Dason, amo tong pinakarason niya nga nagpaninguha siya nga maglayas na lang sa balay sang amaya kag amo. Pero wala kami gapati nga naglayas siya kay tungod kabalo na sa nga ipa-rescue sa namon subong pagka umaga. Aha. Wala kami gapati nga naglayas siya kay tungod ang iya amo pag istorya sa iyabana, gihambalan ng iyabana nga patyo na kuno ang cellphone kay abot na ang iya nga amo. Mhm. Paano pa makaano ang utod ko nga makalayas nga pakadto na ang amo. Aha. So posible nga pagbiya niya Jen sa balay sang amo kag ama niya, why siya dala cellphone, why siya dala communication? Wala kay ang iya nga pagtawag niya ang gamit niya nga cellphone pagtawag niya sa iya nga bana iya sa amo niya. Kaya nga duwa ka cellphone, gipadalaan sa cellphone sang mga utod ko din, duwa ka bilog, gikuha sang amo niya. Okay. Aryo, sa ilawanta, Jen, anong adlaw to
sang natukiban niyo nga amo na natabo sa utod niyo nga napatay na? July, 25? Tinilang, sang Lunes lang, July 25. Oo. Pagkagabi, dito na ang hambas ng agency sa amon. Nga may bangkay kuno nga babae nga nakita sa site nga sa ginaubrahan sang utod ko. Tapos, pagkagabi, alas 8 pagpulit din namon sa Cavite, ang ginaisara namon, alas 8 sang gabi, nagkonfirma na ang tagya sang agency nga si Leonora Balalili ang babae nga bangkay nga nakita sa site nga ina. Ano ning site nga ginamuno mo, Jen? Ang site ni lugar man nagyapon sang tiniran sang aman ya or amon ya? Wala kami kabalo nga kung sa sang amo niya kay hindi nila masabat kami mismo ga pamangkot siya, pangulit sa ila. Pero hindi nila masabat ang direkta nga sabat sa amon. So pagkatapos nga nabaton nyo ining balita nga si Leonora giman to ang nasapuan nga patay, anong information nga nabaton nyo? May mga pilas sa nga dangko ng kunway? Wala pa na wala pa na ang medical report niya Wala pa na balaan. Ang investigasyon lang ang namon nabaton kagaina sang aga. Kung anong sa iya. So may initial investigation na kamo nga na-receive? Oo. Oo. Halin sa uwa. Halin sa OWA. Ano ang ginpabalo sa inyo, Jen? Nga initial investigation? Ang nagwa sa investigasyon nga ang bangkay sang utod ko doon daw na nakitaan sa sang police station, Fort Police Station sa Shania sang Saudi. Dito ko na nakitaan. Oo. Pero ang hambal sang agency sa amon sang tagyagid, ang hambal ya tanan kuno nga police station gikagtuan na nila dito sa sa Saudi kag ang ospital gikagtuan nila. Wala Leonora nga nakitaan dito. Pero ang nagwa sa investigasyon nga ang utod ko ato sa police station. Sa Port Police Station. Oo, sa Port Police Station. Oo, sa Puerto, sa pier. Hindi, sa ika-apat nga police station. Okay, Fort ika-apat nga police station. Oo. Dason, Jen, din subong ang may ideya kamo diin gindalang bangkay sa imo sa diutod? Sa sa hospital. Oo. Sa hospital subong ang utod ko. Sa morgue sa hospital? Oo. Okay. Now, ang family, may sinong bilin nga family member ni Leonora dari sa Cadiz City? Ang iya nga bata nga duwa kag ang asawa sang amay namon. Oo. Ikaduhang asawa niya. Okay. Amo nang kag ang mga ang lulo sa side sang tatay sang bayaw ko. Okay. Ang iya sa Libana? Ha? Ang bana na sa Cadiz subong? Banaya? Ang banaya subong ari sa OWA, custody sang OWA. Okay. Ari sa Manila. Sa Manila, okay. Nangayon na sila bulig sang OWA Central Office. Ang OWA Central Office, mayara na sa papasiguro sa inyo nga bulig. Oo. Okay. Ang iya naman ng agency, amo nang gin-mention mo, Leadwell Agency, nakabalod naman kag nakahatag naman sa bulig. Nagbulig sang John daw dito sa iyang sa pamilya sang sa mga bata sang utod ko. 5,000 pero kaisa lang. Tapos nung dire naman gihambalan namon ang tagya sang Lidwell. Kapag pakagtuon ang akon nga amay kag ang bana dire sa Maynila.
para mabalaan Manila kung ano ang nagkalatabo, kung ano ang ipanglakad din naman sa Maynila. Aha. Dining opisina nga gani Jen ni isang Leadwell agency. May office sila diri sa Negros Occidental. Wayo kung dara sa Manila. Meron sa Bacolod, meron. Okay. May ari ni opisina sa Bacolod City. Sige lang, kaya try namon i-follow up ako na ano ang pwede nila sini bulig sa imo sa nga auto. Anyway, ano pa ang ginapaabot nyo subong Inday Jen? Ang investigation, of course, no? Ang bulig sang OWA kag ang pag-asikaso para nga mabalik din bangkay sa utod mo. Oho. Ang ginaano lang talaga namon sa nga mapapuli, mapaprocess ang utod namon papuli sa Bacolod. Oho. Kag kami mag-upod dito tanan. Oho. Kag ang gusto gid namon nga matagaan sang hustisya ang pagkapatay sang utod ko. Mhm. Kay wala kami gapate nga naglayas ang utod namon. Parang may iba nga natabo dito nga hindi namon wala namon nabalaan. Okay. By the way, Jen, mga pila kamo kamagutod? Bali 5 kami nga utod. Ikapila si Leonora. Sa una nga asawa. Kag may isa kami kautod sa ikaduwa nga asawa. Ining si Leonora utod mo ni sa una. Sa una. Okay. Bali tunay kami nga mag-utod sa isa ka iloy kag sa isa ka amay. Okay. Sige. May nag-communicate na si imo ang bana ni Leonora nga ato subong sa OWA Manila? Kami dito kami halin na din namon na istorya din namon. Okay. Abot sa naka-off the night ka mo? Naka-off the night kami kagapon. Okay. Doon kami halin. Ano ang ginsiling sa inyo sang OWA officials? Amo ni gani amo ni ang problema. Kay kagapon ang hambal sang nga dito kami makadto sa POAA tanan. Pero ang na Manila sa OWA ang sang staff sang agency. Pero doon sila nagdiretso sa OWA. Tani tanan kami danay kami tanan tani sa OWA nga ina. Kaso lang ang staff ang hambal sang bana sang gaano da sa agent sa Bacolod, ang hambal sang bana nga POAE daw kami lahat tanan makagto. Pero giguba nilang istorya biskan tani nga kung dito naman kami sa POAE nag-abot. Tani biskan text man lang kung hindi man kami matawagan, biskan text na lang tani nga amuni kakto ka mo subong insigida sa OWA kay para mabalaan kung ano ang sitwasyon. Pero wala sila ka-text sa amon biskan isa. Tani pwede namon pwede namon makancel ang ang sa POAE Pero amo pa tong natabo. Parang nila. Do na basta do kalain sang namon sang buot namon nga kami mismo nga mga utod wala kami ka sa OWA nga kung ano ang sitwasyon nga ginaistoryahan nila. Ang purpose nga magpa-POAA ka mo para ano? Para sa amon, pa-intindi sa amon kung ano na ang anong plano. Gi-advisean kami kung anong sitwasyon dito sa nga kung anong gusto namon papulion sang madali. Nila. Kag why na matigayon, Jen? Why na matigayon ang pagkadto nyo sa POAA? Why na matabo? Sa POAA, natabo ina kami. Okay. Kami mismo, sang utod, 3 kami nga mag-utod. Kag ang isa namon, ang isa ko ang bayaw ko. Asawa sang akon nga utod. 4 kami sa POAA. Ang ako naman amay kag ang
Iloy sang bayaw ko. Kag ang bayaw ko, kag ang iyang nga bata, ato sa uwa. Aha. So bali nag-separate ka mo. Oo, nagsipirit kami nga, magpamilya. Okay. May taga POEA nga nag-istorya sa inyo? Oo. Sekretary kag mga attorney sang staff sang OWA, kag attorney, Lidwell, kag staff. Okay. Ano ang may basalig sila sa inyo nga bulig o kung anong plastada? Ang hindi ko manggig kayo maintindihan mayo kay tungod nga gahibi ako, nasakitan ako sang Hindi ko mayo gid tanan. Hindi ko maintindihan gid, syempre istoryahan ay man ang mataas man sa sa OWA bala. Aha. May Dr. C at saka Secretary of Lee. Aha. Yan sa amon kagapon. Aha. Sige. Pero subong diin ka mo subong nga gani Jen? Subong sa sa Cavite. Aha. Kay diri nagkagtulang ko pero ang akon ginaistaran gid nga pure dito sa Batangas. Aha. Bali nagkagtulang ko sa balay sang utod ko. Aha. Para mag-process makaupod ko dayon. Aha. Sige. I-follow up namon ni Inday Jen. Inyo sa nga panawagan man lang, mapadali ang pagpabalik sang bangkay sang utod mo. Kag siyempre ang panawagan nyo gibabalaan ko na anong tutuod niya natabo. Oo, amon kag maanan tani sang kasi ang utod namon pag halinde wala sang kasakit-sakit. Aha. Wala may ginabatsyag, mayo ang lawas. Tapos ang ginaano ko lang nga ang mga bata kaluoy tungod nga kagagmay pa. Hindi pa nila nag-ulobra ng bata. Ang unsiya nga ang panganay niya kag ikaduwa gaubra sa tubuhan para lang makakaon. Uy. Sige. Pero way pagay ka mo information Inday Jen kung saan ugid mapapuli ang bangkay? Way pagid? Wala pa. Aha. Sige. Inday Jen, kabay pa nga mangin bukas lang permi ang communication nimo kay tinguan sa Action Radio Bacolod no nga maistorya man ang ahensya sa gobyerno nga concern siri agon pwede pala makapangayo makita sa bulig sa mga opisyal naton sa gobyerno para maangkon ninyo ang ginapanawagan ninyo nga hostisya. Inday Jen, anyway, thank you again sa information. Tinguan ta ko na mabulig sa Action Radio sa inyo sa nga kaso. Salamat, Gin. Madamo gid nga salamat, sir. Action firing line. Ang utod no nga si Jennifer Balalilhi Macacson, utod ina ni Leonora Balalilhi Brillantes. Siya do ka subo sang nadangatan, way pa gani malawigan, way pa matuigan mga ka-aksyon no. Amo di budlay no. Wala sang kasiguraduhan kung pang-employo kita sa iban nga pungsod no. Buinas ka lang kung ang matupan mo nga employer mga ka-aksyon may ara bala sang balatyagon no. Pasensyoso, may balatyagon pero kung matupan mo gani mga ka-aksyon, kung basihan tato ang panaysayon sang utod nga ginasing alan no ining OFW nga si Leonora hindi gid mayo no kabudlay kay may ara ya sang kaugalingon may separado kag may lain nga pagsulundan ang iban nga nasyon no damo subong sa nagapati no nga ang mga ginpasalig mga ka-aksyon ni Marcos nga programa kag plano sa kaaraydan sa mga OFWs matuman niya gid ni. Pero balikan ko na pala dugay-dugay kay importante ni mga ka-aksyon sundon ta nga balita kay ato sa ring tingwaan gid no nga malabot man kuntan ni ang taga UWA diri sa Region 6
Pero nakbudlay labuton ang communication kay isa lang karing nagakadula. Action! Firing line! Firing line! Pero nakadangop na mga kaaksyon ng pamilya sang saning biktima nga OFW. Nakadangop na sila dito sa central office sang OWA pati na sa POEA. Balikan tayo ko dugay 11 minutes after 8 p.m. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action! Firing line! Dari kita anay sa bahin sang nagpadala sa dugang nga mensahe no? Sa ato sa nga live stream. Okay, live stream. Thank you, Gid. Melchor Bernadez, ako na lang nag-voice mo, Mig Marlon Patamiyaw. Ako na lang nag-voice mo, Mig Marlon. Patamiyaw na lang sa ako nasawa. Kag anak na ko watching Buraida, Saudi Arabia. Sige, Melchor. Si Melchor. Okay. Si Connie Laparan. Laparan Pandanong DSB Gartamya. Laparan Torbela. Labanyegos. Isparisya. Georgia Gargasiran, thank you. Okay. Melchor Bernadez. Kanais og boys oy, hahaha. Melchor Bernais. Kanais ko no og voice. Oh, sige. Thank you. Jonelo Conyendo, Aksamalon. Good evening. Gamonitor lang ko di sa Alicante. Ibi Magaluna. Okay. Emilia Hiponia, good evening. Si Selbekbek Pagrit naman sa mga pumuluyo sang nakalang binabuhan. Hobalomina, good evening. Rochelle Fulgencio, Susana, good evening, Action Mar. Si Babes Key Barnes, Gonzaga. Good evening, Action Marlon. Pagrit naman si Andrea Montero, Gonzaga. Melvin Peñafiel, Haring Alakdan. Si Haring Alakdan, good evening, Action Mar. Botsi Sison. Good PM, Action Marlon. Please greet lang George Silestre. Silestre Philippines Marines, happy 46th birthday, thank you. Magallanes Ninfa, good evening, Action Marlon from Barangay Elihis. Nicanor Ticala, good evening, Action Marlon, thank you, Gid. Anthony Lowy Habagat, okay. Anthony Lowy Habagat, salamat, Kid. Okay, Joe Villawansenia, Diding Alohamiento, mayong gabi, Action Marlon, salamat, Kid. Okay. Araman si Noel Amiscua. Mabalik ta kay Balikanta. Damo pitasan dapat munuhon sa saning balita angot sa OFW. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato tuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan.
palatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sa ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala apang ang timbangan sa katarungan wala nagakatulog kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala kag mahatagan hustisya ang wala sang sala ang tanan dapat alalangay lang timbangan sang katarungan mabatian kada hapon pagkatapos ng drama mensahe sang paghigugma. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, timbangan sang katarungan. Barangay 684 drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sunod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan ng mga characters, kag mga eksena sa atong drama komedya, nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador, kag presidente man, nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Besyara tayo! Besyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang
nga pwede guwaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tiun. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tiun sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa atong katulugon malikawan o kon madula. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte heart nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi?
may arahaw, no? Hibaluon ta no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi pwede makuhan sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga dahon sang gabi makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. Ang iya unod. Ang unod, pwede man nga mapuga nga makuha ang iya siniduga kag imnon, hindi gani kaunon mismo paagi sa paglaga. Ano ang mga masakit nga pwede mabulong sang gabi? Ang hapo. Ang pagkaon sang unod sang gabi makabuligid sa pagbulong sang hapo. Rayuma. Pwede nga ilamhit o kon ibanyo sa mga nagasakit nga bahin sang lawas ang ginpainitan o ginbulad nga bunga sang gabi. Pagpalanakit sa sulod sang dulunggan, ang duga nga halin sa dahon kag mga paklang sang gabi pwede ipatulo sa sulod sang dulunggan para mabuhinan o kon mapahagan-hagan ang pagsakit sini. Kinagtan sang mga insekto. Ang duga sang gabi makabulig para madula ang pagpalanakit kag pagpalangatol resulta sang kagat sang insekto. Dapat ipahid o ilamhit lamang ang duga sa apektado nga bahin sang lawas. Kabudlay sa pagpampupo o kung pagpamuson ang pagkaon sang unod kag Tabagulang nga mga nga katabo sa mga overseas Filipino workers mga kakson ining kaso ni pareho na tabo sa nga pagkamatay sa ning kadisnon nga OFW sa Saudi Arabia te kon record na mga kakson na masihan naton una ini nga hitabo since nga nagpungko si Presidente Marcos bilang presidente sang Pilipinas sa nabalaan talang no kay patay mo Diri tanay mapamatud-an kag babalaan kung ano kapag ondi sang programa sang Marcos administration. Kon protection sa mga OFWs ang hambalan. Action firing line. Ibalik ko lang hambal ni Marcos nagligad nga adlaw. Ang hambal ni Marcos nga sa subong nga administrasyon nga makaksyon luyag na ipalabot sa mga OFWs ang tinaga nga you deserve a home in government. Kung maga, hindi magpabaya sa inyo ang gobyerno sa idalom sang Marcos administration. Hindi pwede mapabayaan sang gobyerno ang mga OFWs. Dapat lang gid. Kaya kung basihan ta ang mga Filipino workers nga nag-obra abroad, sa period nga Abril tubtob Setyembre 2020. Datos ini sang gobyerno paagi sa Philippine Statistics Authority ko na PSA. Ara ini sa 1.77 million. Makin nyo yan? 1.77 million. Kag ang majority nga mga OFWs amo ang mga babayi. Action firing line. Ang pungsod Saudi Arabia nga amo tong gintrabahuan sang kadisnon nga napatayo. Ang pungsod Saudi Arabia amo ning leading destination sa mga OFWs, 26.6% sa total nga 1.77 million OFWs. Ara nagatrabaho sa Saudi Arabia ang 26.6%. Ang nagasunod diri ang UAE, 14.6%. Iban nga mga pungsod sa Asia nga may damo nga mga OFWs. Di siyempre era ng Kuwait, 6.4%. Ang Hong Kong, 6.3%. Ang Qatar, 5.4%. Ang Singapore, 5.3%.
Hindi lang ni bulig sa ila sa ni pamilya ang ginapadala sa mga OFWs mo. May dako ba rin sila nga kontribusyon sa ato sa ni gobyerno. Mayara sang ginatuwag nga remittances ang OFWs. Ang total remittance nila 134.77 billion pesos ang tuig 2020. Malikta sa kaso bala sang Negrosano nga napatay sa Saudi Arabia ho. Sondon gid sang sari nga palatuntunan kon anong update sa kay luyag tang mabuligan gid ang kabangkon sang pamilya ang ginapanawagan nila sa nga hostisya. Kabay pa nga maangkon nila ini mga aksyon. Mabalaan gid kon ano ang matudtuod nga ginhalinan sang kamatayon kay kung babatian ta kaina ang panaysayon sang utod healthy waay sa ginabatyag gabalatian kung masakit ay sa ning utod Action! Firing line! Firing line! kag kon mapamatud-an kun tani nga may ara sang natabo gid nga pag maltratar dapat mangita ni tani pamaaging gobyerno tano kon paano masulutan nagbudlay guro no kay sana silin tara kay na may lain yang pagsulundan kasuguan ang ibang nga nasyon kumpara sa Pilipinas. Action! Firing line! Di damo subong sa nagapati nga ang sadto gin promisa ni Presidente Marcos nga programa kag plano para sa kaayuhan sa mga OFWs matuman gid niya. Kay kun basihan ta kabalikan naton ara sugiran ta kabo. Kun balikan tang resulta sang nagligad nga piniliay abinyo, si Marcos nagdaog landslides para sa mga butante nga OFWs. Action! Firing line! Firing line! Hindi lang niya runaway victory para sa mga Filipinos dali sa Pilipinas mo, kundi pati na sa mga overseas Filipino community. Ang kanamuon sang buto nga nakuha ni Marcos halin sa mga OFW voters, 475,982. Ang pinakamalapit niya nga kasumpo magkaaksyon nga si Anay Vice President Robredo. Hundreds of thousands of votes away. May nakuha lamang nga boto, 139,798. Tiway sang rason nga si Marcos, pabayan niya mga OFWs, laban na gid kon may nagakatabo iya nga krimen nga kabiktima ang OFWs. Samtang nagalawig ang mga tinuig, nagadamo man ang kaso nga maltreatment sa mga OFWs. Mapati ka mo sa datos nga ginpresentar sa Senate Labor Committee hearing nagligad na nga bulan sa Marso. Lapit-lapit 5,000 iya mga aksyon ka mga kaso sang pagmaltratar sa mga OFWs ang na-record in 2020. Action! Firing line! Amo ng figures halin ini sa Philippine Overseas Labor Offices. Sa Middle East alone, 4,302 cases sang abuse ang na-record. Ang kakatabo suwong ara permi na butang sa makaluluoy. Kag daw ay mahimo ang mga ginapang maltratar nga OFWs. May ara nga ang passport ginakuha sa employer. Pilit nga ginakuha sa employer. Sa Libanon magkakson permi na to gakatabo. Kung gobyerno nato Andres Pilipinas ang pabalonti ang DFA, nagsiling nga ang employer may kinamatarong sa magkuha sa passport or pati na ang identification card sang ila sa nga migrant worker. Ang kakatabo nga kon ang pungsod nga top-an sang OFW nga may amo sa nga patakaran mga kaakson ti problema gid problema gid nga dako kay siling sang gobyerno ta deres Pilipinas budlay nga maprotektahan ang mga kababayan natin. Kung ibalik ko pang sadto palayag ni DFA Undersecretary Sara Lo Ariona sa hearing sa Senado nagligad nga bulan sang Marso. May pag-ako. Sagin patagayon nga hearing sa Senado nga kung mag-amo sa nga plastada masyado kunok budlay nga makontrol ang mga abuses against
OFWs. Tayo mo nang hambal ko kayo na. Paboynas na lang gali. Action firing line. Sa natabo sa Negren si OFW nga napatay mga ka-aksyon. Basi kon budlayan man gihapon ang gobyerno naton di. Ay kung basi hanta ang sadto parehag sa DFA. If the abuse has already happened, dira lang sila pwede maka-intervene. Dira lang pwede maka-intervene ang gobyerno sang Pilipinas. Kung may matabo na nga pagpangabuso. Pero, manibud-buday giniyo, kaya hindi kagalaya pwede makasunod sa mismo balay sang employer. Ti, ano nga investigasyon beng aton sila uman di man? Action firing line. Sige lang, tingwaan tala maka-aksyon kay may-ari kita sang contact number magkutari din sang OWA Region 6 pero do gaka utod ang linyada pero tingwaan ta sa Bandeya madugangan ta ang pag-follow up sang siri nga balita. Una sa balita, una sa aksyon. Las 8:36 Action Radio Philippine Standard Time. Ang iningabahin dulong sa aton sa kaalwan sang Evergreen Herbal. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagpamati paagi sa kalaglawan ng mga characters, kag mga eksena sa atong drama komedya, nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador, kag presidente man, nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay sa... Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa santo pa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story.
aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makakaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa atong katulugon malikawan o kon madula. Besyar na tayo! Besyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo o gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable material sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sa work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sa work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sing gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyaray tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. And the winner for digital storytelling best social media video is John Dale Salazar. Bacolod. Aksyon Radyo Bacolod. Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners.
Napunan ta rin nga evacuation center na. Concern din baha man. Uy, wala kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan. Standard time, dalit na lang mga kaaksyon ang ato sa ding ipanagtag nga premyo sa inyo kabahin gihapon sang anibersaryo sang DYEZ Action Radio Bacolod. Ining dakop ka, daog ka, roleta promo sa Action Radio Bacolod. Namatamaton tagin ipabalo sa inyo ang promo mechanics kaya kung kaisa hindi ta dayon blam tandaan, no? Ang promo mechanics cinema kakson kay ining dakop ka, daog ka, roleta promo. Kung sa mga Tagalog pa, walang uuwi ng luhaan. Na? Mayara gid ya premyo nga dalon kamo kon makapuli kamo sa inyo sini nga puloyan kag kon magabutan kamo. Una gid nga pagahimuon ninyo siyempre magpabati sa Action Radio Bacolod on air ka man sa radyo man o kon sa Facebook Live. Kay kon madakpan kamo nga nagapamati mayara sang nagalibot kita nga mga Action Radio personnel. Kung madakpan kamo nga nagapamati ang mga kakson, hatagan kamo sang kiyopon. Ha? Kung nagabutan ang numero sang inyo kiyopon, gilayon nga magkanto personal sa Action Radio Station, dala siyempre ang inyo sa kiyopon. Importante may kiyopon kamo nga hawid na kakson. Kaya mo nang pamatuon nyo, nga kamo ina ang gintagaan kag kamo ang napilian nga magpatiyog sang ato sini nga dakop ka, daog ka, roleta. Dari sa station mismo. Sa mga magabutan naman sa mga programa sa aga, tubtob sa udto. No? Sa aga, tubtob sa udto nga programa, amo inisa ang Action Reports First Portion, Action Balita, Morning Edition, Action Hotline, kag pati mga drama sa Action Radio, yan yung drama nga Barangay 684, Ombra kag This Is My Life, no? Action Balita, Banat Bulig, no? Taga-sunod sa Bacolod, taga-sunod sa Bacolod, may tubtob lamang kamo alas 5 sa hapon sa pagpadulong sa station. Ang mga magabutan naman sa mga programa sa hapon kag gabi, no? Sa hapon, may drama nga mensahe sang paghigugma, timbangan ng katarungan, kag puwerte nga ability, Action Reports After the Edition, ang Action Farming Line, ang Action Night Patrol. May tubtubas 12 kamo na sang masunod nga adlaw nga makakanto diri sa station. Ang mga magabutan nga taga Banwa kag syudad sa Sagwa sa Bacolod, may tubtuba na 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Action Radio Bacolod Station. Ang mga premyo, gilayon nga makuha kag madala pauli. Ang promo, lapit na lang, kay magasugod din sa Agosto 15, tubtob Agosto 15 ni 2022, tubtob September 17, 2022. Kung nasipisipo na ton August, September, sobra isa ka bulan nga tagtaga na ita sang mga papremyo. Action! Firing line! Firing line! Mga 5 kasimana ang promo kag may ara sang duha ka winner kada adlaw. Lunes tubtob Sabado o kon kabugusan nga sa isanta ka mga winners mga ka-aksyon. Ang draw hiwaton kada Sabado nga adlaw. Last 9 imedya sang aga. Dari sa studio sa Action Radio Bacolod. Ar kami nahamtang sa 4th floor. Walmart Building, Burgos Locsin Street, Barangay 9, Bacolod City mga ka-aksyon. Hindi basta-basta ang mga premyo nga pwede ninyo madagaan mga ka-aksyon. Cash, may gift checks, appliances. May appliances. Pwede man cellphone. Kag isa kasako nga bugas, di din pa kamo man. Diin pa kamo dari na sa dakop ka,
daog ka, roleta promo sang Aksyon Radio Bacolod. Ang pamangkot, sino ang pwede nga makapakigbahin sa saning promo. Importante, nagaedad ka 18 pasaka. But siringon, dapat legal age ikaw. Amo man dapat, no? Kaya ang mga minor, may mga limitation mo na siya. No? Dapat edad mo 18 anyos pasaka, kag amo nang pwede nga magka-intra sa aton sini nga promo. Isa lang ka bes, pwede makadaog ang isa ka persona sa aton sini nga promo. Una sa balita, una sa aksyon. Ang ibang nga balita nga way tama labutan pa dasnan tanya. Sa Lunes, damo kita sa mga nakalinyada nga mga balita nga dapat naton sini nga pagkatalakayon. Way ta na malabutan ang balita halin sa Bacolod City Hall mga ka-aksyon. No? Kaya wala nga lang na ang aton sini nga parahon. Ang iningabahin dala sa aton sa kaluan sang D3 Bayo. Ang D3 Bayo, amo ning pinakabag-o ang garantisado kang epektibo nga pangontra sa kagaw nga nagahalit sa tawo. D3 Bayo. Kag sa mga may edad nga luyag maghuben-huben, akon ganda rekomendar ang DTX 500. No, DTX 500 loaded sa superior antioxidants nga nagaprotekta sa mga skin cells batok sa Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati. Joe Art Mandagit Torres, okay? Sa ato sa ring live stream huwa, no? Kay Noel Amis Kuwa, thank you. Dining Alohamiento, Joel Abansen, okay. Anthony Lowe Habagat, sige. Joe Art Mandagit Tones, Leza Joy, Elon Amoroso, Inde Blaza, Kurt Nathaniel Del Torre, good evening monitor, Porok Dulunan, Asyanda Guba Central Maaw, salamat kid Virgie is all pinned. Happy weekend from Celine Holmes, more power and thank you. Ma'am Jinky Dialagdon, mayong gabi aksyon na more, kag kay Mr. Arthur Jeff Villas, Arthur Jeff Villasor, Star Mayo, Doc Matt Mayo, Walamar, Alma Oligon, Gianna Ficol Ako, si Moraine, Angelica, Lapi, Christine Manalo, and all my family sa Barangay Pandanong DSB, salamat, Arizona, USA. Jamel D. Florendo, good evening, Action Mars, stay safe always and God bless. Thank you and thank you. Action firing line. 58 minutos nakaligad sa atak ng alas 8 Aksyon Radio Philippine Standard Time. July 30, 2022 ng edisyon sa Action Firing Line. Magatakop temporaryo. Thank you for watching and thank you for listening. Ako naman, Action na Marlon Henuvaya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Action Radio number 1.